Playing more music than the others. This is Alagad Radio 100.5 FM. Ang Tino sang Inuban. Huwag nailain pa. Lamiaoy. You're in the middle of non-stop good stuff on 100.5 FM. Wishing you a Merry Christmas from Music Radio Creative. RH 100.5 FM. Radyo Hinuban. Abyan may nga dira sa imo kag welcome gid sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Katapusan nga bersikulo sa Philippians chapter 4 nagatudlo sa aton hanungod sining bugay sang aton Ginoong Hesukristo. Nga sa pagsulat ni Apostol Pablo nagasiling ang bugay sang aton Ginoong Hesukristo mangin kaupod sa inyo Espiritu. Amay nga balaan, salamat sang imo nga kaayo, sang imo mga kinaiya, kag isa sina amo ang imo nga bugay, nga sufisyente para sa amon kaluwasan, kag sa amon kabag-uhan sa amon nga pagpangabuhi. Kabay amon makita ang gahom sining imo nga bugay sa amon nga mga kabuhi karon nga adlaw. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Si Apostol Pablo nagadayaw gid sa Dios tungod sang kaayo sang Ginoo sa iya nga kabuhi. Sa iya nga pagsulat subong nga siya nagasugod sining iya sulat sa Filipos 1:2 ang bugay sa inyo kag ang paghidait gikan sa Dios nga aton Amay kay Ginoong Hesukristo. So iya nga gin-bless ang mga Kristohanon dito sa Filipos pinaagi sa paghambal kag sa pagampo nga maangko nila ang bugay, ang kalinong kag ang gahom sang Dios. God's grace or provision, God's peace, kalinong, and God's power, gahom. Now, aton ini hangpon ang bugay sang aton Ginoong Hesukristo. Diri sa Tito, Kapitulo 2, versikulo 10, 11, 12, nagasiling dira, for the grace of God that brings salvation has appeared unto all men, teaching us that denying ungodliness and worldly lusts, we should live soberly, righteously, and godly in this present age. So hamak mo na ang bugay sang Dios, ang naghatag sa aton sang kahigayunan nga makahabati kita sang maayong balita, makabaton kita sa kay Kristo Jesus nga aton nga manluluwas. Sa pagamatod, ang bugay sang Dios amo ini ang paagi nga ikaw makaangkon sang kaluwasan, sang salvation. For by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast. Sa Ilonggo Bible nagasiling, kay
bangod sa bugay kamo naluwas pinaagi sa pagtuo. Kag ini hindi inyo kaugalingon nga buhat. Ini amo ang dulot sang Dios. Hindi bangod sa mga buhat base ang bisan sino magpabugal. So ang bugay sang Dios amo ang naghatag sa aton sang kahigayunan nga makaangkon kita sang kaluwasan. Ining bugay sang Dios suno sa ikaduhang Korinto kapitulo 9 bersikulo 8. Kag ang Dios sarang sa pagpamugana sang tanan nga bugay sa inyo, agod nga kamo sa gihapon may tuman sang tagsa kabutang kag magtigana sing bugana sa tagsa kamaayo nga buhat. So ang bugay sang Dios naghatag sa aton sang gahom kag ikasarang nga magkabuhi kita nga balaan. Siling dito Tito 2 11, 12, 13. Teaching us that denying ungodliness we should live ungodliness and worldly lusts we should live soberly, righteously, and godly in this present age. Ang bugay sang Dios amo ang nagahatag sa aton sang abilidad o kung gahom nga magkabuhi kita nga balaan or sanctified. Ining bugay sang Ginoo nagahatag sa aton sang kusog agod nga kita makaalagad sa iya. Madamo sang mahimo sining bugay sang Dios. Abyan sa 1 Corinthians 15 verse 10, apang sa bugay sang Dios siling ni Pablo, amo ako nga amo ako. Kag ang iya bugay nga ginhatag sa akon wala mangin walay pulos, kundi nagpangabudlay ako sing labi pa sa ila, apang hindi ako kundi ang bugay sang Dios nga yari sa akon. Sa sini nga bersikulo abyan, ang bugay sang Dios naghatag sa kay Pablo sang kaluwasan. Ang bugay sang Dios ikaduha nagbag-o kag naghatag sang kahigayunan sa kay Pablo nga siya magkabuhi nga balaan. Kag ikatatlo ang bugay sang Dios silindre kundi nagapangabudlay ako. Ang bugay sang Dios amo naghatag sa iya sang kusog kag bulig agod nga siya makaalagad sa sini nga Dios. So salvation, sanctification, and service amo ina ang kahimuan sang Dios. Sa kabuhi ni Apostol Pablo, subo nga siya nagbukbo sang iya nga bugay. Ining bugay sang Dios naghatag ini sa aton sang abilidad nga kita makapadayon. Amo nang hambal niya abyan sa ikaduhang Korinto kapitulo 12 bersikulo 8 kag 9. Nanungod sini ginpakiluoy ko sing makatlo sa Ginoo nga ini magbiya sa akon ang iya thorn in the flesh. Apang nagsiling siya sa akon ang akon bugay tuman sa imo kay ang akon gahom ginahimpit sa kaluyahon. Sa labing dako nga kalipay magapabugal ako sa akon mga kaluyahon agod nga ang gahom ni Kristo magpabilin sa akon. So ining bugay sang Dios naghatag sang gahom kag usog sa kay Apostol Pablo nga siya makapadayon sa sibano nga siya may pagkamalahutayon, makapersevere, mahimo nga consistent ang iya nga pagpangalagad sa Ginoo. So dako gid ang kahimuan ang mahimo sining bugay sang Dios. Dira sa kaluwasan, salvation, dira sa kabag-uhan,
nga magbalaan sanctification. Dira sa pag-alagad service ang bugay gyapon sa Ginoo kinahanglan naton. Ang pag-sustain sa aton sa Ginoo amo man ni nagakinahanglan sa gyapon sang bugay. Madamo pa sa mga bersikulo abyan nga nagatudlo na nungod sang mahimo sang bugay. Ang bugay amo ini nagahatag sa aton sang kalipay nga kita makakanta, singing grace. Sa Colosas 3:16, ang bugay sang Ginoo nagahatag sa aton sang kaalam agod nga makahambal kita sang mga maayo nga mga pululungon, speaking grace. Ining bugay sang Ginoo amo ang nagahatag sa aton sang kusog nga kita makapadayon bisan may mga pag-antos, suffering grace. Hindi bala nga isa ka bisyoso nga tao nga si Newton, isa ka tao nga nagapangdakop sa mga Africans kag nga ila ginagapos dalon nila sa Europa agod nga ibaligya dito sa mga manggaranon subong nga mga slaves. Damo ang iya nga kwarta kag siya nagpahubog, nahimo siya nga immoral nga tao. Pero sa laktod nga istorya ini si Newton isa ka tawo nga gindako sang bugay sang Dios kag nakaangkon siya sang kaluwasan. So sa iya nga ginkomposo nga poem binalaybay nga ginhimo nga kanta amo ina ang Amazing Grace. Amazing Grace. Katingalahan, hindi matungkad, hindi masukod, hindi ma-measure nga bugay sang Dios nga iya na eksperyensyahan sa iya nga kabuhi. Ini si Newton nagsiling siya, Amazing Grace, how sweet the sound that save a wretch like me. Wretched ka tao, mahigko, bisyoso, makasasala nga tao, pero ang bugay sang Dios amo ang nagdakop sa iya kag nga tungod sina nakaangkon siya sang kaluwasan. Siguro abyan ikaw nagaproblema sang imo nga kabuhi, nagaproblema ikaw sa imo bisyo, sa imo pagpakasala. Dangop ikaw sa kay Ginoong Hesus, because His grace is so powerful that it has presented to you the way of salvation. It's so powerful that it can sanctify you. It's so powerful that it can sustain you. It is so powerful that you can serve God cheerfully, joyfully, and fruitfully. Dalayahon ang Diyos tungod sang iya hindi matungkad nga bugay para sa aton nga kabuhi. Diyos nga balaan, salamat sa imo balaan nga pulong nga nagahatag sa amon sang kahigayunan nga makakita sang kaluwasan dira sa kay Kristo Jesus. Pakamayang amon adlaw karon kag giyay kami sa amon mga dalanon. In Jesus name, amen. Hasta lang kita diri, Nyrel. Now, Brother Cleofi Mulavin, Mel Medes, Hope Bangkal, Pastor Valdez, Royal Bisana, ng Lydia. Salamat sa inyo nga pagtanaw karon sa aton Facebook Live. No greater love is known. Give